than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Ining aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa aton mga radio listeners sa mga estasyonan sang radyo dira sa Hinubaan, San Jose, Sipalay City, Kaliling, Kawayan, Mulubulu, Kawayan, dira sa Tapi, Bantayan B, Kamingawan, kag sa Daan Banwa, initanan dira sa Cabancalan City. Nagapasalamat ako sa aton mga kabiyanan nga naga-replay sini sa ila mga estasyonan sang radyo. Mayng aga gid sa inyo nga tanan. Akon nga pag-greet no sang aton mga Facebook friends dira sa Kamingawan sa kay Sister Lani Santillana nga aton diri nakita nga iyang birthday karon. Kabay pa nga ang Ginoo magapakamayo sa imo, Lani Santillana, aton diri nakita kag ang Ginoo magapakamayo sa imo man nga family. Now sa aton nga pagpamalandong karon sa pulong sa aton Ginoo diri sa ginsulat ni Juan sa hunang Juan kapitulo 2 bersikulo sugod sa bersikulo 18 aga 20, 21 kag 27 nagasiling diri, mga anak, katapusan na ini nga takna kag sa nabatian ninyo nga nagaabot ang Antikristo, gani karon may nagalutaw nga madamo nga Antikristo. Busa na kay balo kita nga amuna katapusan nga takna. Nagalin sila sa aton apang indi sila taga-aton. Kay kon sila taga-aton, nagpadayon kung tani sila kaupod naton. Apang nagalin sila, agud nga mapahayag nga sila tanan indi taga-aton. Apang ginhaplas kamo sang balaan kag tanan kamo nakahibalo. Nagasulat ako sa inyo, hindi kay wala ninyo may baluy ang kamatuuran, kundi kay nahibaluan ninyo kag nakahibalo nga walay butig nga iya sang kamatuoran. Sino bala ang butigon kundi ang nagapangiwala nga si Jesus amo ang Kristo? Ini amo ang Antikristo,
siya nga nagapanghiwala sang amay kag sang anak. Then sa versikulo 26, ini ginasulat ko sa inyo na nungod sa mga magpatalang sa inyo. Apang ang panghaplas nga nabato ninyo sa iya nagapabilin sa inyo, kag wala kamo kinahanglan nga may isa nga magtudlo sa inyo. Subo nga ang iya panghaplas nagatudlo sa inyo na nungod sang tanan nga butang, kag matuod kag indi butig suno sa gintudlo sini sa inyo, magpabilin kamo sa iya. Kabayang Ginoo magdugang sang mga pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Sa aton pagkabuhi subo nga mga Kristohanon sa sining katapusan nga mga inadlaw, madamo sa mga tao nga magaabot agod sa patalang sa mga kanakan sang Dios. Ang ila handom amo nga maupdan sila sa ila nga mga ginahimo, kag maupdan sila sa ila padulungan. Ang aton tinuuhan o kon ang aton pagtulunan nagatudlo sa aton nga sa panahon nga kita nahimo gid subo nga mga Kristohanon, nabato naton ang balaan nga espiritu. Ining balaan nga espiritu, siya ang naghaplas sa aton, kag nagatudlo ini siya sa aton sang kamatuoran. Ang mga pagtulunan sang balaan nga espiritu hindi magasupak o magakontra sang mga pagtulunan kag mga kamatuoran nga makita diri sa balaan kasulatan. Kay nga aman, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, ang balaan nga kasulatan. Ang author sini amo mismo ang balaan nga espiritu. Ang mga nagsulat sini mga tao, o sila mga makasala angkon sang relasyon o kung kaangtanan dira Dios. Kag ang balaan nga espiritu amo ang nagkontrol, nag-empower, naggiya, nagtudlo sa ila sang mga pulong itod sa pagpahayag sang pagtulunan o kon kamatuoran. Busa ang balaan nga espiritu abyan, hindi siya sa mga butang nga supak, sukwahi o posisyon sa mga pagtulunan nga ari diri sa balaan kasulatan. Kay siya lang man ang author, siya lang man ang ginhalinan ang tuburan sa sining nga mga kamatuoran. Karon ang balaan nga espiritu sa panahon nga ikaw nagbaton kay Kristo Jesus, imo man mabaton ining balaan nga espiritu. Kag ang balaan nga espiritu nagadala ini siya sang kabuhi nga walay katapusan, ang kabuhi ni Kristo Jesus. Kag ini nga kabuhi nga ginpaambit ni Ginoong Hesukristo, amo ini ang kasulbaran sang problema sang tao nga mo ang espirituhanon nga kamatayon. Kay balikon ko diri abyan, ang tao nga makasasala may duha ka problema. Ang una, amo ang sala. Ang kasulbaran nga ginhatag sang aton Ginoo amo ang kamatayon kag ang paglubong ni Ginoong Hesus. So nasolve ang problema sang tao nga amo ang sala pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Kay ang bayad sang sala kamatayon. Hindi bala? Ikaduha nga problema sang tao amo ang espirituhanon nga kamatayon, spiritual death. Kag ini ginsolve sang Ginoo pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Inang resurrection life ni Ginoong Hesus. Amo ina ang ginahatag sang balaan nga espiritu sa isa ka makasasala nga naginulsor siya mga sala,
kag nga nagbaton kay Kristo Jesus. So ang balahan nga espiritu sa panahon nga siya magasulod sa isa ka tao nga nagbaton kay Kristo Jesus, nagadala siya sang eternal life. Kag inang eternal life sa pagamatod eternal. Hindi na bawi-bawion. Hindi na mawala o kon madula kay saad ini sang Ginoo. So sino ang nagasustener, nagamintinar sa sini nga kaluwasan kag kabuhi nga wala sang katapusan? Si Ginoong Hesus kag ang balaan nga espiritu. Amo ang kabangdanan nga ang balaan nga espiritu hindi lamang siya nagaupod, kundi siya naga-istar, permanente nga pag-istar sa aton nga mga kabuhi. Siya sa English naga-indwell sa aton. Subo nga mga Kristohanon. So ari abyan ang aton partner sa pagpakig-away naton batok sa mga pagpatalang, sa mga pagtulunan ni Antikristo, sa mga binutig nga nagwa kag palapad sang ilang nga influence sa sini nga kalibutan. So nagadayaw kita sa Ginoo tungod kay ang balahan nga espiritu. Sa bersikulo 27, 1 John 2:27, apang ang panghaplas nga nabaton ninyo sa iya nagapabilin sa inyo, kag wala kamo kinahanglan nga may isa nga magtudlo sa inyo, subong nga ang iya panghaplas nagatudlo sa inyo nanungod sang tanan nga butang, kag matuod kag indi butig suno sa gintudlo sini sa inyo, magpabilin kamo sa iya. So nagapasalamat kita sa Ginoo sa sining kamatuoran kag mga pagpahayag ni Juan nanungod sang aton kasiguruhan dira sa kay Kristo Jesus. Ang iya nga balaan nga espiritu amo ang aton partner, no? Partner naton sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Our partner against the false Christ these days is the Holy Spirit. Siya comforter. Siya seal. Siya ginatawag diri earnest or down payment, deposit. May kasiguruhan kita nga magapadayon ang aton kaluwasan, ang pagkabuhi naton sinang kabuhi nga madagayaon, abundant life, kaupod sining balaan nga espiritu. Madamo gid nga salamat abyan sa imo nga pagsunod sining aton kada adlaw nga programa. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafrasacar. Nagapasalamat sa inyo pagpamati. Hasta lang kita diri Nairel, salamat sa imo nga pag-replay. Mayong aga sa kay Sister Sharon Guerra, Belen Eba, kag sa kay Evangeline Subad. Ang aton nga programa nahimo nga temprano pa karon, no, sa akon nga pag tan-aw diri tungod kay may updan kita nga mga kauturan nga panghatag sang balaan kasulatan sa duha ka mga barangays diri sa Bay City. Ang Dios gid magapakamaayo sa aton tanan.